Kaagi-agi naman ang papabalo na muna pang pag-good vibes sa inyo sining weekend. Sa nagpikang pandemic, kadaman sa ato nagapangita sa lugar nga makapaliwaliwa kag makatusmaw sa tubig. Gani, naging popular ining suba diri sa Maysilay City. Do halos hindi mahulugan sa dagom o suba sa kadamo sa tawo. Ang nami pagidiri ka may diving spot kag ang hulugan mo nga tubig amo sini ka tin-aw. Lagaw ta sa buwas sa tripping ni Rumi at 7 PM. Tag sa baganihan naman isa ka food delivery rider biktima sang hit and run. Tungod sang hitabo ini sa makabalik trabaho kami bali ang iya nga abaga. Pinaagi si netizens nga natandog sa iya sitwasyon. Nag-amot-amot sila sa tig 5 ka pesos tubtob nga nakahatag sang kwarta para mapuwerahan siya. Wala pa man makabalik sa trabaho, nakagwa na siya sa ospital kag nagapaayo na ang iya naman istorya sa Sunday sa baganihan.